Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Sa Jazz Action Radio Philippine Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Evening Edition! Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition! Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Mayo 13, 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagpalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Duha ka mga OFW returnee sa probinsya nagpositibo sa COVID-19. Bacolod, magasunod sa mando nga paidalom sa modified GCQ ang mga ginakabig low-risk areas. Sa balita national camera, ginaprobahan ang professional franchise para sa ABS-CBN tubtob Oktubre 31. Selebrasyon sa kadlawan ni Major General Senas, ginpaimbestigahan ni PNP Chief Gamboa. Sa Marita International, US nakarecord sa mas sobra 1,500 nga napatay sa COVID-19 sa sulod sang 24 oras. Sa sports balita, Philippine Sports Commission nagpasiguro nga padayon nga makabaton sang suporta ang mga national athletes kag coaches. Kag sa atong balita entertainment, si Yan Lim gindepensahan na iya girlfriend nga si Kim Chu batok sa mga basher. Una sa balita, una sa aksyon! Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 17 Aksyon Radio Philippine Standard Time, kagaron sa detalye sang mga balita lokal. Nagpositibo sa COVID-19 RT-PCR test ang dugang 2 kalalaking returning OFW sa probinsya. Silang kabahin sang 28 ka mga seafarers nga damlaglang nagabot sa syudad sa Bacolod. Suno kay Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF, ang bago nga COVID-19 cases ang nagayedad 27 anyos nga lalaki nga residente sang syudad sang Bago ag 35 anyos nga lalaki nga residente sang Valladolid, pero naka-facility quarantined sa syudad sa Bacolod. Suno kay Tan, may uno sang unang agin swab ang 2 ka mga returning OFWs sa nag-negatibo sa virus, pero suno kay Tan, sang gin-reswab ang mga ini nagdigad nga Sabado nga adlaw Mayo 9, nagwa nga positibo sila sa COVID-19 kag posible nag-develop ang virus. Ginalantaw manitan nga posible na infect ang 2 ka symptomatic nga OFW samtang nagabiyahe pabalik sa Bacolod City. Natala nga sa ilohon ang mga nagpositibo humalin sa isa ka accommodation establishment sa Barangay 7 pakadto sa isa ka quarantine facility sang syudad sang Bacolod. May 2 ka, actually ang 2 ni naging repats, naging reswab isang Saturday, which is ika-12th day after exposure nila sa Kwan. Ang ginalantaw sa region is the ilang ginsakyan na po or motong ilang point of exposure. Nabatean si Dr. Grace Tan, ang spokesperson ng Bacolod IATF. Nagrekomendar ang Tactical Working Group sa Bacolod IATF nga padayunon ang pag-ooperate sa Bacolod Respiratory Outpatient o BRO Center sa Base Center umpisa Mayo 16. Suno kay City Administrator M. Ang chairman sa TWG, ilan na nasumeter ang rekomendasyon apang subject pa sa approval sa Bacolod IATF. Dugang pa ni ang BRO Center ang mag-serving extension sa Bacolod City Health Office kag consultation center para sa mga nagabatsyag sang respiratory illness. Ginpatag ni ang bisan nga malift na ang enhanced community quarantine sa Mayo 15, mayara sa gihapon sa pamahog sang COVID-19. Isa sa ginalantaw nga hangkat sang city administrator amo ang 12 ka mga volunteer doctors nga nagtanyag sang libre nga serbisyo sa BRO Center kasunod nga magabalik naman sa pagbukas ng ilang clinic. Suno kay ang may mga nurses nga empleyado sa Bacolod Government Center ang nagbalik naman sa ilang trabaho, pero nagpasiguro ini nga may bilin pa nga mga medical frontliners sa BRO Center. Nagpabor naman si Vice Mayor Alcide Familiaran nga padayuno ng operasyon sa BRO Center. Samtang baga-comply naman ang LGU sang syudad sa Bacolod sa National IATF nga ang mga lugar nga ginagkabig low risk area ang ipaidalam sa Modified General Community Quarantine. Sa statement ginpagwa ni Bacolod Mayor Bing Leonaldia, bagahulat ang syudad sa guidelines nga igapapanaog sang National IATF para masunod ang mga pulisa.
Sunod naman kay Vice Mayor Alcida Familiaran ng chairman sa Bacolod IATF nakibot ini sa panibagong palayag sang gobyerno nasyonal kag iya ini nga ginaabi-abi. Sunod sa Vice Alcalde base sa World Health Organization dapat gradual ang transisyon kag maayo kay na review sang gobyerno nasyonal ang guidelines kagin paidalob ang 37 ka mga lugar nga low risk areas sa modified general community quarantine. Nagpangabay si Familiaran sa publiko nga hulton ang guidelines sang gobyerno nasyonal nga amo ang magagiya kay Mayor Bing sa pagpapanaog sini sang panibago nga executive order. Ginanunsyo ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang dugang quarantine area sa probinsya nga nahamtang sa syudad sang Cadiz. Suno kay Lacson, ini ang sarang nga maka-accommodar sang 30 ka mga persona sa Yolanda Housing Project sa syudad. Ginpasalamatan sang gobernador ang lokal nga panguluan sang Cadiz pagi kay Mayor Salvador Escalante. Suno kay Lacson, may iban man nga mga local government unit ay nagpahamtang sang kaugalingon nga quarantine area apang nag-ako nga hindi preparado sa pagbaton sa mga returning residents. Dugang pa sang gobernador, hindi basta-basta ang pagpahamtang sa quarantine facility, bangod ini ang nagakinahanglan sa mga healthcare workers, pasilidad kag security halin sa PNP. Naibaluan nga ang Mamukal Resort sa Morsha kag Healing Center sa Ibi Magalona amo ang duha ka mga quarantine areas sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal ang ginadulong sa inyo sang DTX 500. DTX 500 mga kaaksyon ang mayara sang anti-diabetic properties kang isang charantin nga nagapanubos ang glucose vicin nga nagakontrol sang mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Sa aton mga ka-aksyon, dapat naton proteksyonan ang aton kaugalingon. Dapat pabaskuro o kung pabaskugon ang aton immune system kompleto sa vitamin C, CL77. Para may baluan kung peke ang CL77 nga iwo na bakal, ang iya suludlan 500 ml nga mineral water kag wala ginalibod. Ang original naman 375 ml ang plastic bottle. Green sini ang taklob para pagid nga makasiguro kadto sa mga malapit dira nga botika o kung farmasya sa inyo lugar. Bangod laking CL77, laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa mga nagapangunang nga balita national pagkatapos gid lamang sini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa Novel Coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 26 Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa litali na sang balita national. Ginaprubahan sang House Committee of the Whole ang hagna nga tuyo nga tagan sang provisional franchise ng ABS-CBN Corporation tutob Oktubre 31, 2020. Ang Kamara ang nag-convene bilang Committee of the Whole kag ginaprubahan ng House Bill 6732 nga gin-file ni House Speaker Alan Peter Cayetano kag sang pito ka mga kongresista. Nagalaom si Cayetano nga paagi sa hagna mabalanse sang Kamara ang obligasyon sini para sa kinahanglanon sang pumuluyo sa panahon sang krisis. Suno kay Cayetano tuyo sini nga matagan sang panahon ang Kongreso para sa patas nga deliberasyon kun bala pasugtan o kun hindi ang franchise renewal sang TV network. Ginmando ni Police General Archie Francisco Gamboa sa Internal Affairs Service nga imbestigahan ang selebrasyon sang kadlawan ni National Capital Region Police Office Chief Major General Debold Senas. Partikular nga ginmando ni Gamboa nga imbestigahan ang ginaligar paglapas sa quarantine protocol sa event. Ini matapos nagwa sa social media ang mga litrato sa ginhimo nga birthday party ni Senas sa diin madamo ang nagtambong. Klaro nga ini ang paglapas sa ginadumili nga mass gatherings. Ginmando ni Gamboa sa PNP IAS nga magpadala sang investigation team sa NCRPO para magpatigayon sang formal inquiry. Angot sa mga balita ng pangayo sang pasaylo si NCRPO Chief Major General Debold Senas angot sa pagpasugot sa iyang personnel nga magpatigayon sang surprise birthday party para sa iyang police camp sa pihak sang ginapatuman nga ban sa mass gathering sa panahon nga ang Metro Manila nagapabilin sa lockdown. Sa statement ni Senas, ginklaro sini nga hindi niya intensyon nga hindi magsunod sa protocol kag magtugas ang kahadlok sa publiko. Una dirigin sorpresa sa mga personnel sang NCRPO si Senas sa iya ika-55 nga kadlawan nagligad nga Mayo 8. Naghatag sila sang manyanita o kun early morning serenade para kay Senas sa diin dungan sila nga nagkaon nga wala nagsunod sa physical distancing kag wala man ginsunod ang quarantine protocol sa ginpahayag man ni Senas nga kahibalo sila sang quarantine rules kag ginmando sini sa mga personnel nga sundon ang protocol. Ginklaro man sini nga pila ka post nga naglapta sa social media ang gin-edit kag naghalin sa mga dugay na nga gin-post apang wala naman gin-detalye ang account kag page nga gin-aligar ginkuhaan sa mga edited nga mga litrato. Sa katapusan nga balita national, ginligwat sang gobyerno national ang desisyon sini nga pagkakas ang community quarantine sa mga probinsya kag syudad nga ginakonsidera nga may manubo nga risgo sa paglaptas ng COVID-19. Sa Palace Press Conference, ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga ang desisyon nagwa matapos nga madamo sang gobernador kag alkalde ang nagpetisyon kag nangabay tungod hindi pa sila handa nga kakason ang community quarantine. Suno kay Anyo, ang bago nga pulisa mag-cover sa 37 ka probinsya kag 11 ka syudad nga ipaidalom sa Modified General Community Quarantine pagkatapos ng Mayo 15. Ang mga low-risk nga probinsya kag syudad nga ang yara na paidalom sa Region 1, Region 4B, Region 5, Region 6, Region 8, Region 10, Region 12 kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Magapagwa naman ang gobyerno sa guidelines angot sa panibag-o nga pulisa. Una sa balita, una sa aksyon! Ginapangita mo wala epektibo nga supplement para sa hypertension, diabetes, mahigko nga dugo nga nagadulot sang nagkalaylay nga sakit. Ari ang solusyon na Santon Plus Gold mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold mabakal sa mga butika sa tag 14.50 pesos lamang. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gidamang sini.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Sa aksyon! Kag sa detalye sa aton balita international, naglabot sa masobra 1,500 ka pasyente sa COVID-19 na patay sa Estados Unidos sa nakaligid nga 24 oras. Sa karon, naglambot na sa 83,377 ay napatay sa US bangod sa masakit. Mayara naman ini sa masobra 1,408,000 ka kaso matapos makarecord sa 22,000 ka panibagong kaso sa sulod lamang sa 24 oras. Nagpabili ng Spain ng ikaduwa sa mga pungsod nga may pinakadamong kaso sa COVID-19. Madako nga numero man ang nadugang sa Russia kag ini ang ikatatlo sa mga pungsod nga may pinakadamong kaso. Padayon man nga nagasaka ang kaso kag nagakapatay sa United Kingdom sa diin mayara ini sa masobra 226,000 ka mga kaso kag masobra 30,900 ka napatay. Una sa balita, una sa aksyon!
Sa sports sa balita, nagpasiguro si Philippine Sports Commission Chairman William Butch Ramirez nga padayon nga makabaton sang suporta ang mga national athletes kag coaches gikan sa gobyerno bisan nga wala sila sang hampang bangon sa COVID-19 pandemic. Suno kay Ramirez nga ang kwarta ang ginabaton sang PSC ang gikan sa pagcore nga National Sports Development Fund kag 60% diri ang para sa mga atleta. Suno kay Ramirez, padayon ng ilang paghatag sang monthly remittances kag ila sa karon ginaproseso ang remittances para sa Mayo 30. Unang nagwang report nga ang remittance sang pagkor sa PSC ang tutob lamang sa bulan sang Abril. Ang pagkor sa karon ang wala na sang source of revenue bangod ginpauntad man ang operasyon sang casino bangod sa lockdown. Suno kay Ramirez, magapangita sila sang pamaagi para padayon nga masuportahan ang mga atleta bisan wala na ang pagkor remittances. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, ginapensahan sa aktor nga si Zian Lim, ang iya girlfriend nga si Kim Chu nga subong ginpakamalaot matapos niya maghatag suporta sa ABS-CBN pagi sa online protest. Nag-trending sa Twitter si Kim bangod sa iya nga classroom analogy, kag ang aktres ang nagpangayo ng sapto ang pasaylo sa iya confusing remarks. Sa Instagram, nagpabutyag sang suporta si Zian para kay Kim nga iya ginlaragway nga wonderful human being. Sunog kay Zian, hindi deserve ni Kim nga i-single out kay habuyan sa masakit yung mga tinaga halin sa mga netizen. Nag-apilar man si Zian nga untatan na ang pagpangguba sa isigatawo bangod hindi ini makabulig sa sitwasyon sa karon kag sa baylo magbuligay sa anuman nga paagi. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 38 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Mayo 13, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang defenso. Tag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.